Unas aksyon balita banat bulig baga palayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules. Yari kita sa ika-11 ng petsa sa bulan sang Mayo tuig 2022 mga kaaksyon. Ang Flores de Mayo do matamat na nagkadula no. Do may mga kaywatan pa man sa iban nga mga lugar to. Liog tadi na ito kay do nagatindog do nagabalabag sa akon nga kuano ang microphone blow do gabalabag sa akon itsura no. Sige. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa aksyon balita banat bulig. Magapalayag kita sa sining udto kay tinguaon tang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa aksyon radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining udtoman sa aton sining mga kabanuhanan kag kasyudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kabay pang iba nagka-recover na no. May mga diehard supporters, may araman nga diehard kuno pero sa likod sina lain man ang ginboto. Ang mga diehard yati sige sa gyapon ba mabasahan naton sa mga Facebook accounts mga kaaksyon ay perti lampuwas ng eleksyon tapos na to kung may inog fight to na lang ini sa Commission on Election sa pag-file sang petition. Ba dako man galing ibayad no kung mag-file ka petition mga kaaksyon. Pero sige lang sa mga kaaksyon ta sa daso naman palipason taning 3 ka tuig tapos pili naman kita sang bago naton nga mangin opisyal sa aton sining gobyerno. Kamusta ang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kalakip man sa Oriental side welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag ang aton sining mga kaaksyon dito sa isla sang Negros Occidental sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa dikaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa mga kaaksyon ta sa sining udto, yari ang mga balita nga dalon ta mga kaaksyon sa inyo igtalopangod sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules samtang himos na kamo sang palanyagahon ang iban sini nakatimo-timo na gidman mga kaaksyon. Anong mga balita sa Kapitolyo Provincial? Napulo ka mga provincial elected officials ginproklamar sang PBOC subong aga. Kag kalakip man mga kaaksyon, Bacolod City Mayor-elect Benitez makigsapol sa provincial officials subong adlaw. Masakit ang kamaturan, reaksyon ni Benitez sa reklamo ni Leonardia angot sa resulta sang eleksyon.
Mga elected congressman sa Negros Occidental magasapol agud nga iduso ang pagbalik sa Negros Island Region. Sa balita naman sa City Hall, igabalita ni Akson Dale Salazar, bitaw kung Bacolod Traffic Authority ginklaro nga hindi matuod ang nagwa nga informasyon nga wala na nag-duty ang mga traffic enforcers matapos ang eleksyon. Sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Akson Eric Magbanwa, kapulisan sang Bacolod City Police Office, nga ginpadala sa Panay Area na talana nga magabalik karon nga adlaw accounting of personnel pati gayunon sang BCPO headquarters. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, drug surrender patay matapos ginlutang sa banwasang kawayan sang itsaman ka high value individual ho. Sa balita kay Akson Artay Hupon sa Special Assignments Official sang Commission on Elections sa Rayon 6, ginkalipay ang matawhay kag malinong nga eleksyon. Bulig sang DepEd kag iban pa nga ahensya sang gobyerno ginpasalamatan. Sa balita sa patrol, mga kaaksyon, igabalita na karon ni Akson Alvin Graba, Alliance of Concerned Teachers o CONAC Negros, nagakondina sa pagpatay sa isa ka public school teacher sa syudad sang Himamaylan. Kaga investigasyon sa kamatayon sining manunudlo ginatugyan sang pamilya sa mga kapulisan. Sa balita naman sa Cadiz City, Chief of Police sang Cadiz City PNP nagpasalamat sa nangin matawhay hualin sa umpisa hasta matapos ang eleksyon. Balita kay Akson Nelson Patinio sa Banwasang Calatrava, generally peaceful, sang nakaligad nga piniliay suno sa kapulisan. Balita naman sa kay Akson BJ Apasible, pagbantay sang kapulisan kag militar sa Banwasang Hinigiran, nakaligad nga piniliay nangin madinalagon. Sa balita nasyonal, bagong presidente kag vice-presidente posible maproklama sa Mayo 27 o kon Mayo 28. Esko, Lacson, Pacquiao kag Calude kag Soto nabato ng kapierdihan. Nagpalayag na sang ila sining pag-withdraw pagka pierde sa nasambit nga piniliay. Hublag protesta sang napierde nga kandidato hindi magpugong, hindi pagpunggan kuno sang kapulisan. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Tapos ninyo like kag share, ipadala ang inyo sining mga mensahe, basta jutay lang kay tinguan tay na karon nga mabasa mga kaaksyon. Basta promise inopdanay kita, tub-tub kita sa atak na launay media sa pagdulong sa mga balita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Taligid lang mga kaaksyon, kaya rin na ang resultaho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Miyerkules, May 11, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 27 kag 13, liwat 27 and 13. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Ayos, ayos. Sige, manamyaw tanay sa mga kakson tang nga nagpamati sa sining udto, mga kakson. No? Kaya na sinuro kag Ray Flores Baryoga. Thank you, Gid. Ang iban siniguro may mga hangover pa mo. Jovi Monares, Madam M. Saboso, RJ Nabalitan, Christine Tagamulilia, no? Tagamulila, Idilaos, Don din Cabo, Jodette Calves Pampusa, Connie Laparan, no? Kay Connie Laparan. Shane Rowado, kay Bibing Balasabas, may lang pag-monitor. Imbong Jocampo, Ray Flores Baryoga, si Maine Sion Idjanel, no? Edwin Hondana, Jules Locasan, kag Toto Dar Aguirre. Salamat, Gid, no? Thank you, Gid. Kag sa iban pa naton nga mga kakson kay Dilaos. Thank you, Gid. George Locasan, ara naman And siling ni Mariano Mihica, ang amon diri basura sa Capitol Heights. Galalawas na. Hoy, mga basurero. Nga wala ninyo ginakuha ang basura. DPS gising. Ay, perte. Sa taga-Department of Public Works and Highways, may gahakot pa man nga basura. Subong ana sinuro, liog tatag isa-isa lang ka message mo. Kaya kadamog isang message mo. Gabasa tali ana sinuro ho. Ano maning ayo, taga-DPS da, liog ta. Gising. Ay, perte gising Hakot basura, liog ta. Michelle Sayo Giberoy, may lang pagpamati, no? And sa kay Jane Biligorio Camilo, morning man Jane Biligorio Camilo, patamyaw ko sa kay Poypoy Pedrosa nga nagdaog bilang SB sang Don Salvador Benedicto. Kag patamyaw kay Charis Alcantara. Thank you, Gid Jane Biligorio Camilo, no? And Bibing Balasabas, salamat gid ga monitora galantaw sa Riyadh, Saudi Arabia. Bibing Balasabas. Thank you gid Bing sa mensahe, no? Idilaos kag Nanay Isabel present na sa Victorias. Judith Calves Pamposa, kay sa kay Bongjo Campo, Ray Flores Baryoga, kay Ros Flaque, no? Congrats sa duwa ko kagwapo nga kasin si Ising Salanga kag Anton Oxenio. Nagdalaog ni sila sa pagkakonsihal, no? Kay Ros Flaque ang panamyaw nagikan, no? Gilbert Odelio, may lang pamati Gilbert Oderio, no? Watching siya, Toto Gilbert Oderio. Si Bidya Pasibleo, si Action Bridge, gatamyaw lang sa taga Binalbagan. May lang pag-monitor dira sa Banwasang Binalbagan. Sige, daligid lang mga kakson na standbayan ay matagtag commercial sa pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage.
Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man Aksyon Balita. Banak. Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:54 ng atong oras 11:54 na mga kaaksyon. Sige, standby na Aksyon Alvin Graba kay tirahon tay na dugay-dugay ang balita mo gikan sa patrol, no? Subong nga nagpalayag na si senatorial candidate Antonio Trillanes IV nga okay lang ko nag-concede na ini siya matapos ang May 9, 2022 election, no? Siling niya, ako at ang grupo magdalo ay buong pusong tinatanggap ang desisyon ng sambayanang Pilipino, no? Amo na mga kaaksyon, senatorial candidate Antonio Trillanes ang nag-concede na matapos ang 2022 elections. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta, live extension coffee mix sanay, no? Kayang Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba on standby ini siya sa Patrol Alliance of Concerned Teachers Negros
ginakondina kuno ni kay do kahinay sang lakat sang investigasyon sang Himamaylan PNP man. Ano gidang problema sini ining pagluthang sa isa ka public school teacher mga kaaksyon ti investigasyon sa kamatayon ni Mercy Miguelo ginatugyan sang pamilya sa kapulisan. Yari ang kaundan sang balita ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Respetuhon ang kabuhi sang isa ka tawo. Amo ni Action Rex ang mensahe ni Alliance of Concerned Teachers sa probinsya sang Negros Occidental and the spokesperson nga si Richard Hilangre sa suspect mismo nga nagpatay dito sa manunudlo nga si Ma'am Mercy Miguel matapos nga ginlutang tinalikdan nga Domingo sang gabi dito sa may Riles Sitio Calasa, Barangay Karadyoan sa syudad sang Himamaylan. Sa diin ginakondinamaan sang ACT teachers ang pagpatay diri kay Miguel sa diin sunuman kay Hilangre ining si Miguel Action Rex ang isa ka manunudlo nga dira nag-serve sang iya sininga serbisyo sa syudad sang Himamaylan kag plano pakuntani nga ma-serve sa eleksyon apang ini siya ang gindutang sang wala makilala nga mga persona kag bagay man Action Rex nga ginakasubo karon sa hanay sang mga manunudlo diri sa Negros Occidental. Karon Action Rex kay nagpakigangot man kita kay Hilangre and iyan man ginatugyan sa mga kapulisan sa syudad sang Himamaylan ining investigasyon. Number 1 diri agud baluon kung ano gid bala ang motibo kung rason nga agin patay si Miguel. Di nagapati man si Hilangre sa posibilidad nga basin bala na salaan lang ni siya kag posible may tawo nga iban nga tawo abi nga target apang sila lang ang nasalaan. Anong gingamit ni sa pag-tero aw? Na-recover dito Action Rex kung madumduman ta 9 empty shells 9mm Action Rex. Amo ni ang ginagamit sa pagluthang sa maestra. Amo ning palaligban nga gintero gid siya. Yes, Action Or Rex. nga nasalaan siya kung nasalaan gid man siya. Amo na nga palalibgan Hindi karon. man guro bulagis ang naghimo sang krimen eh. Actually kay kung if you may remember sang tinalikdan man karon. Koordinik pa ng pamilya sini sa pulis ta? Yes, Action Rex nag-coordinate ang pamilya. In fact, may pahayag mong gani ang bana sini, no? Nga si Sir Aldrin Miguel, base man sa iya sini nga coordination man sa mga kapulisan Action Rex. Kaya daw kahinay sang investigasyon sang Himamaylan PNP na anong kalatabo da sa ilang area da man? Ano makon mo tayo, pagpatulong man natin ito nagligat to, kundi ano nga klase nga habon nga gamit, no? Sa sa happy mismo Action Rex. Ano? Base pagpatulong tatsong Domingo to. Alang-alang gid siya kay ang RD, ang PD, istorya man sa Action Rex, no? Pero ang alangan man nga dugay ginang nila sining istoryanay, tiyempo eleksyon niya dapat nakahatag sa security, tamaran gid siya umukan. Action Rex, no? At anyway, ongoing pa man ang ila sining investigation Action Rex bahin sini. Posible Sa si Vargas na daw wala man krimen dang nagluntad. Huno. Anay subong si umukan do na taman do pila nagkakaso da. Timingan pa sang eleksyon tiyempo. Ari Bisan ang bisan hindi eleksyon ah. Oo, ganiman Action Mga Rex. krimen da nga daw ay gid kasulbaran bla, daw ay matagan sang hustisya. Base Ito pala. lang nahimo ni sa maestra. Pila kabilog kabataan ni sa maestra ni? Duha, isa ka laki, isa ka bayi, Ay, Action Rex. muna. Oo, mga teenagers naman Action Rex, ang ining mga kabataan ni Ma'am Miguel. Kaling teenagers, kung teenagers, way man na diferensya. Ya, kaya tiara pas puder sang ginikanan ni. Eskwela pa man, mga ang isa high school, ang isa senior high man Action Rex. Oo. Di pa kita man dapat sang pulis naton kay si pamitan daw pakita man lang ni sang iyang hindi mo man mahagilap ning provincial director ta. Sa piyak sinigani ang regional director si Brigadier General Flynn Ngayon Tungbo may lang na mandukman. si Abigail Donascon lang ibutang da provincial director kay daw mapisan pa sa magpalayag kag madali mo sa iya makontak.
Amo nang. Galing hindi pwede pa si Lieutenant Abigail Donasco eh. Okay. Wala ko ka pamati, subong si Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sa NOPO. Okay manasa, mag-spokesperson, why gid problema Pero once in a while, patubangon taman si pamitan sa mga katapos ang media. Kaya daw pamatyagan ko, daw ginaarikis sa iya. Gani man. Ay kay kabalo ka naman ang beauty ni Lieutenant Donasco Action Rex at siyempre hasta lang sa daraanay no kaya dapat full-fledged ako na colonel na kung ara na sa city. Oo. Anyway, base pa lang someday and soon. Ari ang pahayag ni Richard Hilangre. Ginasubukan nato nila alin sa na isang alliance of Public Teachers mismo sandratato sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Ano ang paghangop ni Modri, sir? So hindi kita takuan kay police matter na siya tapos yung kanat dito wala man yung tiro ya. Di padalma na may guro kung naman ang motibo kay wala man sang statement or whatsoever na gupatay ko siya. So, bisan na ano na yung pananaw sa nagpatay or mistaken identity o sinananuay sa pagpatay yung matabo sa isa katao kung sino na siya. Yes. Sa kriminal na siya wala kadakpan, idakpo na siya unless otherwise kung very violent siya, lurot ang mga pulis magadepensa man sila kauling-uli. Yes, sir. Sir, ano ang panawagan karon sa inyong hanay? Sa hanay isang Alliance of Concerned Teachers in relation to this... Tapos na sa imong mailan na ipadasigo na pag-investigar para maipalag kung ano kita ang kausa sino taga panawagan kita sa all freedom loving agency no kag anywhere in the world ito sa Philippines na we should respect human rights tagaan natin siyang dignity ang life bisan ano na sa sector teacher mag-isa urban poor or whatever hindi ko dapat yun in uniform, no? Kay ara na-install sa aton 1987 Constitution na respetuhon ang kabuhi ug ang dignidad sa kada isa ka tawo. So na Rex ang simple lang ila dapat padasigon ang investigasyon no sa mga kapulisan agud matagaan man hustisya ang pamilya Miguel Action Rex. Sa piyak sini nakapagigangot man kita diri sa bana ni Mercy Miguel nga si Aldrin Miguel Action Rex sa diin suno sa iya naman ginatugyan na sa karon simple lang man gani ang iya tinatugyan na namon ina sa tanan sa mga kapulisan sa pagkakilala sa responsable sa tawo nga responsable nagpatay siya sining bana sa diin sunod diri kay Aldrin ining si Mercy ang manunudlo sa senior high school ni Action Rex sa Himamaylan National High School. Senior high galing teacher. Sir, senior teacher ni siya sa senior high and Eloise ang iya sininga duha ka kabataan, isa ka lalaki kag isa ka babae and suno sa iya wala man sang kontra ang iya sininga asawa. Wala man sa may nagadumot sa iya sininga asawa. In fact, suno sa iya mabinuligon kag may tagipusoon gid sa serbisyo, especially sa community o sa komunidad. Naugin pahayag man diri ni Aldrin Action Rex nga sang natabo atong insidente paglutang sa iya sininga asawa. Actually ato na sila sa balay nila Action Rex. Ginpabalo lang siya kag ang iya sininga asawa nga may mga bato bala nga ginbalabag sa madulong Sino nagpabalo? ang iya sininga hinablos Action Rex. Ginpabalo siya sang iya sininga hinablos nga may mga bato nga ginbalabag sa dalan sa Barangay Road along sa may Riles going bala sa may crossing Kalasa. And bagay man nga gingkatuan sini mag-asawa upod ang iya sini nga bayaw kag diri Action Rex actually ginpanghawanan na nila ang dalan. Kayo ko nagapauli na ni mag-asawa? Yes, tapos na nila na pangawanan na nila Action Rex mapauli na kuntani sakay na sa motor ang mag-asawa especially ang kasning maestra ara na sa likod sang motorsiklo Action Rex sang nakabati ini sila sang apat kalubog kag diri nagreklamo na ang iya sining asawa nga may igo siya sa nawala nga bahin sang iya sining kilid sang lawas bala Action Rex kag ginhingagaw pa nila dala ang iya sining asawa dito sa Himamaylan District Hospital apang inisya ang dead on arrival matapos nakaangkon sang malubha nga pilas sa nawala nga bahin sang iya sining lawas Action Rex. Ari ang pahayag, simple lang ang pahayag sa ni Mr. Aldrin Miguel.
Ang dalan, naging malawagan siyang bato. Kaya mo na nga nagamba si Mrs. Yan niya katutak tabi kaya delikado, masina mo maksidente bla. Kaya mo to inupot yung mangod ko. Pag mo to yung panguana mo ng bato bis dalan. Kaya balik na kami dayon. Kaya siyang bante na kami nga mapuli na di. Mo to yung pangtiro kami. Pila ka lupok, sir? Mga 4 na siguro. Ay, nasud-asud ka lupok, sir? Oo, asal-asal nga lupok. Sa paglantaw ni mo, sir, pila ka tao? Ang iwaising tao kung nakita. Amo na lupok ang batian mo ni. Kaya porte ka dulong daan. Ano niya, sir? Kamo ni madam, nakasakay sa motorsiklo or si madam Gaangkas ako. gaangkas siya sa inyo? Pero ang mo itong pagpalupok na? Sang... Oo, pabalik kami papuli na. Di nang igo ni madam, sir? Silid. Na wala nga piling. Oo, wala. Malapit sa iya dugan, sir. May panawagan ka mo sa mga kapulisan para masubargo na yun ang ining nga kaso, sir. Kung naimo lang masulbar na eh. Simple lang ang panawagan, Action Rex, kung mahimo lang masulbar na sang mga kapulisan sa syudad sang Himamaylan. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson na Alvin Graba, balita gikan sa patrol, no? Daligid lang sa kay Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center on standby man. Life extension Super 5. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS-CIONE. Center, mga ka-aksyon, bitaw ho, Bacolod Traffic Authority, nagklaro, hindi matuod ang nagguang informasyon kuno nga wala naga-duty kahapon ang mga traffic enforcers matapos ang eleksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Daw may regular session ang sanggunian panlunsod karon abot kun ara sila tanan na. Aksyon Dale. Action Rex, nagaparinduga na Bacolod Traffic Authority Office of Bitaw nga hindi gidyapon na matuod ang nagwang information sa social media. Kahapon Action Rex nga allegedly may mga traffic enforcers na wala niya nga nag-duty sila sining trabaho bilang mga traffic aid. Dili sa mga siyudad sa Bacolod natapos nga nagwang resulta sa Mayon driving election Action Rex. Sa pagpatigaan kay Sir Dennis Permang spokesman sa Bitaw, may pila din man Action Rex kay mga traffic enforcers ang wala naka-duty bangot ibang diri sa ila ang nagmasakit ibang Action Rex daw na wala ba nga duty sa election tugtog panahon ibang diri nagkulat man sa resulta sa piniliaya pero ang paglaro din ni Sir Perma na hindi tanan ang wala nag-duty kundi may pila din ang Action Rex kag may mga tawagalingon man nga rason nga ginpahayag ni Perma nga sa mga adlaw balik sa normal ang ila piling operation na action tayo. Cutting off ang signal, Action Dale. Cutting off signal, liog ta plastar. Yes, Action Action Rex. Action Rex, ang ginpahayag ni Sir Dennis Perma nga today, nag-resume na normal ang rason ng operation at pumeras lagi na patigayon sang checking sang ila sa mga personnel kung ila pa ang naga-exist. Action Rex, kay Tarakoy sa Bitaw according to Perma, mga more or less Action Rex yara sa 400 ka mga job orders or JO sa ang na-assign sa Bitaw pero hindi ka na mga traffic enforcers kaya may kailangan din ka mga personnel na-assign ni Action Rex sa admin o kung sa opisina sang Bacolod Traffic Authority Office
kag more or less mga 27 lamang ka mga individual nga assignment sa bitaw ang regular. Pananita Action Rex, di sila mag-change ang administration. May possibility nga pang-isla din sila Action Rex, pero may possibility man nga magpabili in kaso nga mag-desisyon ang Benitez Administration Action Rex kahapon antes ang proclamation ginpamangkot sa media kung ano ang matabo sa mga job orders sa syudad. Ano yun ang administration ang nanging response Action Rex ni Mayor-elect Albi Benitez nga sa problema kung nagtrabaho si kahapon ang bindihan nga kuyag ni Albi Lex kay kaya man sa pharmacy kung madala aliman trabaho dyan ang Inka signal mo, Aksondel, kanugon sa balita mo. Liog ta plastar na kagwa-gwa sa ginatinira mo. Da kay nagka-cutting off, gaka-utod-utod, Aksondel? Action Rex, sa singing area, Action Rex. Okay na. Okay na. Yan, sa naman siya na Action Rex, kamatamal sa term more or less mga 400 yung mga JOs ang sa bitaw. Iba din sila mga officers nga kaiba nara sa field Action Rex until June 30. Ang ilas nila pagpangalagad unless kung padayon nun, no, sa next administration ang ilas tining pagtrabaho Action Rex. Aring tingog, Mr. Dennis Fermang, spokesman sa bitaw. May mga nagdiluti, galing diyo talaga kasi siyempre ang time ang ang problema kahit nagtuyo, lapyo, kasi may mga obraman sila siguro kung nagpulaw man sa bantay. Pagkata following day, ng setting iba. Para may ara, nagtilaw subong gani, may nag-duty gani subong, kumplito gani. Okay, oo. Amo lang po galing after sa election kahapon, kasi siyempre may mga setback pa man mo, hindi mo man na maibitan. Kung may tago kami sa dalan. Yung silingan na dulagid. Kasi on the day sa election, nag-duty mga traffic enforcers, sir, no? Yes, so nag-duty sila muna ganyan din lapyo ang iban. Kasi yung kasta mag-aga ang ilang duty, straight mo. Back to normal, sir. Subong, ang sitwasyon. Yes, so ngayon kumplito kami enforcer subong. May mga regular set, masakit. Mo lang din ako. Ang gusto niya magtanaw ganing subong, may ara kami nga exit ng cross sweeping. Iwaton sa diri sa may headquarters, maano kami, ma-check kami kung existing pang nga tao. Diri na maniwaton sa BCPO. Action Rex na patihan ang palihagtang spokesman sa bitaw si Ferdanis Karma Hapsod. Rex na to, muna siya ang siningapad pag-deny man sa nagaang mga information unverified nga information na Action Rex. Samtang karon sa hapon nga Merkules may virtual session pa sa nga pangungkoda amoy ni ang pinakaunang session matapos ang mga nga resulta sa Action Rex Pwede natin may baluan kung wala, may arasang quorum pag ng mga nanutos sila mga incumbent ng mga councilors mag-attend sa gihapon Action Rex sa virtual session pintay na sininga mandate until June 30 pa sang udto ang ina sininga dapat pagservisyo o kung termino Action Rex sila sininga pagpungko bilang konsehal. Kung madumduman sa result ng election, 8 ka mga konsehal under Asenso Bacolod and then 4 ang sa grupo Progreso Action Rex. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dave Salazar. Una sa balita action sa Bacolod Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa Iluhanta, si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial, mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa napulo ka mga provincial elected officials ginproklamar sang PBOC subong nga aga, no? Kag Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez nakigsapol sa mga provincial official subong man nga adlaw, no? Masakit ang kamaturan. Reaksyon ni Benitez sa reklamo ni Mayor Bing Leonardia angot sa resulta sang eleksyon kag mga elected congressman sa Negros Occidental magasapol agod nga idoso ang pagbalik sang Negros Island Region. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex dari sa may session hall sang Sangguni ang Panalawigan sa Provincial Capitol Building. Nagaserbi niya po na rin Provincial Board of Canvassers nga sa diin na gina proklamar ang mga nailihir
nga mga kandidato sa probinsya ka level pati na sa mga banwa kag syudad. So far, Rex, ginsiling din ni acting Comelec Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar nga 100% na nga naproklamar ang tarang nga mga nagdaog nga kandidato sa Bugos nga Negros Occidental. Subong nga aga na ubos-ubos gid man sa provincial elected position, pulo ang gin-proklamar dari Action Rex. Ang isa dari sa nangin highlights among pagproklamar sila nanda Eugenio Silacson bilang Governor, Jeffrey Ferrer bilang Vice Governor, may ara sang anom ka mga re-elected provincial board members, Romel Divulgado kag Araceli Somoza sang 1st District, Manuel Frederico sang 3rd District, Rita Angela Gatoslao sang 5th District, Valentino Miguel Alonso kag Jeffrey Tabula sang 6th District. May duha ka mga re-elected congressman ang ginproklamar. Gerardo Valmayor Jr., 1st District, Juliet Marie Ferrer sang 4th District. Ari man Action Rex na abot ang presensya ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez. Nag-istoryahan na sila sang sila mga gin-proclaim nga provincial elected officials. Pero monohon ko lang gali, ang why pa dari makakadto sa area, adot no lang kung i-check ko lang ang record Action Rex, kay may may isa ka bago nga nagsulod nga board members mo nga napilian. Sa ding district na? Sa 5th District. Dara sa Quinto Distrito, bla. Sino? Sa Quinto Distrito, anom Action Rex ang nagapapili, da mo? Si Oxenio ang nakasunod. Oxenio? Bago na siya. Kaya ang na-proclaim pa lamang dere sang PBOC, amo na yung si incumbent, re-elected Rita Angela Gatoslao. Si Anton Oxenio? Oo. Mo pa ni so far Action Rex. I-check ko lang ang record ko kaya natin kahapon basi kon. Kahapon sa hapon, damo-damo man sa mga gin-proclaim. Dire mo sa area. Ang isa na isang highlights Action Rex sa ginhampalan doon ay manti kundi kagabi nagpagawa sang reaction statement si Bacolod City Mayor Bing Leonardia angot sa resulta sang eleksyon kasi dako gani nagbanse ni Albi Benitez. Si Benitez nag-react sa sining statement Action Rex. Ang unang nga tinagaginboyan niya siling niya the truth hurts. Silingon, sakit ang kamaturan. Sa siling plano sang Grupo Progreso, hambal ni Albi Benitez, ina nga prerogative. Bahala sila kung anong ila siling pagahimuon. Basta ginatindugan ni Benitez, kinatindugan niya hambal niya, nga sang tion sang kampanya, abatsagan na to, nga ang majority sa mga botante sa Bacolod ara nagasuporta sa ila. Ang plano kag ang ila sirigin nila uman nga amo na ning time nga mangin maayo ang relasyon sang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Isa ni gani sang ginhambalan nila wala mapadugay diri sa may opisina ko ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Tamatian ta ang lipot lamang reaksyon ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez. Arisa.
whatever they want para sila yung campaign period kapag people were coming out Di klaro. Oo, gani, oo. Basi Kailangan karon na. kay karon na sa hapon tapati ko lang kag damo pag reaksyon rek sa mga talopang doon man nga balita ho no. Kin mo naman rin ni Benitez ang pagporma nila sang transition team. Si Gov Maranyon naging mention reaction rex nga Gov Lacson. Gov Lacson. Oo, si Gov Lacson may ari na rin mention nga project kanutukan niya sa sunod nga mga binulan. Si Salazar naman sa Comelec may reaction man din siya sa siring ginasiling nga may mga depektibo nga VCMs kag questionable nga resulta sang eleksyon. Si Vice Gov may ari man sa pananawan sa resulta sang eleksyon sa bahin sang presidente kag vice presidente. Report gikan sa mga Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, daligid lang mga ka-aksyon ha. Sa standby anay aksyon art tay hupon. Kay kuwaon ta ikaw dugay-dugay dira, no? Masobra 500 ang function sang atay. Gani ang Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani Serbisyo. Katuan tanang balita ni Action Art tay hupon sa special assignment. Sinimay kang tanan sa mga opisyal sang Komisyon on Election Blasarion Sais ginkalipay ang nangin matawhaya. Kag malinong nga eleksyon bulig sang DepEd kag iban pa nga ahensya sang gobyerno ginpasalamatan. Yari ang countdown sang report ni Action Art tay hupon. Action Art. Lagos Action Rex naging pasalamatan ni Comelec Assistant Regional Director Attorney Tomas Valera ang bulig, especially sa DepEd kag iban pang mga insos ng gobyerno. Tungod nangin matawhay, nangin malinong ang piniliay ang bagulang natapos. Apisar nga
Subong galing adlaw ang Iloilo to pag-umalang daw na proklamar kagang sa province of Iloilo mga opisyal kina-expect pa karon sa hapon kay si Atty. Tomas Valera dito gid nag-serve sa bahin sang Iloilo man sining ang importante nga natapos ining wise ang toward nga mga election related incident pisar nga sining di malikawan may mga glitches or problema gid nga nagluntad kay na-experiensyahan bisan dito sa Iloilo Action Rex may isa to gali ka presento nga sunod siya na dugayan ang pag-approve kag pagtapos ang proseso kay ang approval alin Peritos Nacional kag may mga pangkayo pa. Na dugang ang garin ni Valera sa linya ti Pisara nga may pinagama-reaksyon kag may mga kandidato nga daw may reklamo sa nangin na outcome sa election o piniliay sila niya ilaman ang kinamatarong kung ay ara sila himuon nga legal action pero ginhimo na tanan na sa COMELEC upod na diri sa ibang pangmain sa gobyerno na matigayon ini ang malinong kang matindang nga eleksyon sila niya ti kung may ara mga kandidato yung nagaplano nga magpa-recount depende na sila wala nung ina sininga himuon pero sila niya kung taas kag sobra libo-libo ang naangkon yang avances ang ilang magkasumpong sa eleksyon. Sila niya mo nang isa ka ako nga problema na ila ato bangon kay bisan isipon patong i-reject ang mga baluta sila niya daw posible nga malabot gid. Nagaraom si Valera nga after sini at back to work na sila kag posible magabalikman sa nagkainlain nga mga areas kundi nakasahin ang mga election officer ganangin kabahin sa mga patigayan ng reshuffling. Nga rin nga parayag ni Atty. Tomas Valera. May mga reports ang mga problema sa machine. In the end, masolbar mo ito namon. Pero for example, dili sa Iloilo, may isa may mga pag-ilisan kami ng DCM. Tapos may isa kami nga kinanglan i-reconfigure ang SD card. Sang Lunes, pag-in request, igo, ma-approve kahapon. So, muna nagpa-delay sa muna isa ka presinto nga nabilin. Imagine that more than 500 kabaluta, it took them 5 hours to feed it. Muta na na-delay kami. Pila man na inakabilog, I don't think na that will affect overall ang Pero you will have a problem siguro kung sa mga very close ties na races para sa mga local na. Di sa national guro, hindi naman na guro maka-apekto sa national candidate. Kaya ang istorya, milyon ang ginabasihan ng mga abanse. Or 100,000 sa mga senador. Pero kung sa aton nga local, kung maggatos-gatos lang ng bansi o less than that, base atong mga na-reject ng mga balota, base may buto pa to ikaw to, pero depende na sa korte naman yung sa pagkasensya. No? So dira siguro mangin material siya. Salamat kami sa bulig sa ating National Police, ang atong Armed Forces, ang Coast Guard, and of course, possible ang atong defense. Rex ang parayag ni Atty. Tomas Valera. Aksyon ay tayhipon mo na sa balita o na sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you. Salamat kinakson na Art Tayhupon gikan sa special assignment. So kung sa Art mga kaakson, dali gilang aksyon Alvin Graba, aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO, dali gilang kagangato sila nga mga out of town reporters mga kaakson. Dali kita na may TC mga kaakson, no? Balukang may TC amuning nagatag sang vitamin C sa aton sininga lawas, no? Magmay TC alkaline base nga vitamin C kita tumaron tani adlaw-adlaw dapat permi nga mangin mabaskog ang aton sininga immune system kagang bugos nga pamilya para hindi madali madapuan sa anuman sininga balatian o kung sakit para more energy pa. Kinanglan talang magmay TC kita, no? Protektahan ang aton sininga lawas diri sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C ini. Magmay TC kita, no? Luwas sa may TC ang pares siya sini hindi nyo man pagkalipatan, no? Ang pares siya sini Santon Plus Herbal Capsule siguradong
tumaron yun ni dungan ining duha ka produkto ang Mighty C kag Santon Plus Herbal capsule mga kakson, no? To gasulod man ni sa to. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang May lang nga pagpamati kay Milagros Morales dira sa Barangay Maaw. Thank you so much Milagros Morales, Rochelle Folenso Susana, Fernandez L. Eric, salamat gid Cathy Ver, Gian Resisio, salamat gid Gian Resisio, George Latido Jr. no? Dira sa Barangay Maawa, ga-monitor si George Latido Jr. no? And Elizabeth Gamala, salamat gid, Rufino Era Gabinio, Tomas Brunyola, and Rai Rai, may lang nga pagpamati sa Robrico family sa Manapla, permina sila gatsun ina. Salamat gid Rai, no, kag pamilya Robrico dira sa Manapla, no. Bibi Gregorio Yolo dira sa DSB, salamat gid Bibi Gregorio Yolo, sa kay Dines Nuestro. Thank you, gid. Neil Brian Balues. Salamat, gid. Neil. Thank you, gid. Jamel D. Florendo. Alexander Pila. May lang pagpamati sa Zone 6 sa Barangay Handumanan. Tamiyaw lang pamilya Pancho sa Barangay Kaliling, Kawayan, especially kay Tito Isyong. Alin sa kay Alexander Pila. Gian Resisio, Joan Biligorio Camilo. Thank you, gid. And Toto Aldrin Diamante ga monitor si Aldrin Diamante. John Marie Radok, no, from La Castellana, John Marie Radok kag Jassy Ryan Hipa Caliso. Congrats lang kay Mayor Raymond Tongson. Ay congratulations ha, Mayor Raymond Tongson sa siyudad sang Himamayla, no? Ayos. Din pagid na di Arian di salamat gid sa Istom 5
Istom 5 ni Arian D. Salamat gid Arian, no? And Diding Alojamento, salamat gid. Thank you gid. Ayos, sige, dalig ilang mga kakson na standby. Matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diliginamang madugay. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay kinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon. Sige, si Emilia Hiponea ga monitor na sila, no? Madam Emilia Hiponea. Salamat gid Madam. Thank you gid. And Jonalyn Ninial Decrepito, no? Ka monitor man si Jonalyn Ninial Decrepito kag si Homa Lumina. Salamat gid. And Hil Javier, salamat gid sir. Sir Hel Javier, no? And Ariandi ga monitora. And sa mga kaaksyon ta kay Bibi Gregorio Yolo dira sa DSB ga monitor man sa sining mga inoras. Ayos. Sige kadtuan ta ning balita ni Aksyon Alvin Graba, Mapa Negros Occidental Provincial Police Office anay kita, no? Ini may kang tanan sa drug surrender Blaho, patay matapos ginluthang sa banwa sang kawayan sang HVI man, high value individual, no? Sa illegal drugs man gyapon, ano ning ginhalinan sini? Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo. Aksyon Alvin? Aksyon Rex issue sa illegal nga droga nga nakita sa nga kawayan PNP sa pagpatay kagabi sa isa ka drug surrendery dira sa barangay Mambugsay, banwa sa nga kawayan sa diin ang biktima diriging kilala kay Raymond Bolneo, 42 anyos. Nagapuyo ni siya Aksyon Rex sa Purok 1, barangay Bulata sa banwa sa nga kawayan, samtang ang suspect yung kilala naman kay JC John Zamora alias Dadoy. Drug listed ni siya bilang high value target o high value individual sa nga Kabankalan City Police Station. Now sa initial diri nga pagpangusisa ni Police Major Robert Enjape, samtang ang biktima yara sa isa ka tindahan along sa barangay Mambugsay, upod man ang pila ka mga bystanders sang inisya ang ginapalapitan ni Zamora kag hinali na lang Action Rex nga ginlutang sa nawalang bahin sang iya sining dughan gamit ang caliber
Ginhingagaw pakunta ni dala ang biktima Action Rex sa Kawayan na District Hospital apang inisya ang gindeklarar nga dead on arrival. Nakuha sa lugar sa insidente ining isa ka basiyo sang caliber 45. Now, sa karon sunod diri kay Injape, nagapati man ang kapulisan sa posibilidad nga possible Action Rex nga may lansihanay sa illegal nga droga. Amo ni ang motibo sa pagpatay. Nadakpan ining suspect? Ongoing pa ang manhunt operation Action Rex sa Kaya nagpalagyo ni matapos yung ginlutang mo? Oo, ang sakyan sang suspect sa pagpalagyo tricycle going man sa southern portion Action Rex. Ari ang pahayag ni Major Injape. Based sa investigation, pagka nakuha ng mga informasyon, yung victim, ato niya siya nga drug delivery, previously may kaso niya sa firearm. And then yung suspect, high value target na niya siyang Kabangkalan station, drug statement sa Kabangkalan. So, ginakonect natin sila ginakonect natin ang mga activity sila na doon na posible related ang pinag iba ng gulat kung paano ginagawa na ang buwan natin na investigation. Sir, is there any possibility nga may lansihan sa illegal nga droga na tabo, sir? Ano na sa sarang ginabalibit natin, may kaangay sila na activity, so dito na makinay. So, base may wala pa rin sila na isa ilang mga activity, so nagtatanong Sa kabahin gisamang sa pahayag diri ni Pulis Major Robert Injape. Sa dugang pagdaton nga palit sa PPO nakapagigangot kita Action Rex kay Police Lieutenant Colonel Renante Humukan ang hepe ang Himamaylan na City PNP. Sa karon may persons of interest na ang Himamaylan PNP responsable sa pagpatay diri kay Mercy Miguel sa diin sa karon nagakuha pa sila sa dugang pagid nga mga information kag sa posibilidad nga base maimbitaran nilang ining mistaken identity sa mga persona nga posible amo ning responsable sa pagpatay kay Miguel. And isa nakit-an sa mga kapulisan ina suno kay Humukan Action Rex posible ang ining si Miguel biktima sang mistaken identity Action Rex. Sa diin posible hindi si Miguel ang target kundi ang iban nga politiko posible nga malabay sa dira sa may Riles area. Tingnan kay kung ikaw ya suspect ya ungo ka na gid yang klase ka taong way kalabot-labot tiruhon mo ya imo ya. Sakto na Action Rex. Kung hindi mo klaro nga igo mo gani sa dulom, ayan pa nga hindi mo kilala. Sakto to kay maduluman ang lugar kaya inungo na yung klase ka tao ya kung nakuya siya sungka na sa mag-surrender na paghulaton pa. Kabay pa nga mag-surrender. Amo ba na pangabay man sa mga manunudlo sang Alliance of Concerned Teachers, pwede surrender na lang siya, hindi na Oo, manang pinaka-importante di reaksyon na Rex. Dapat sungka na gid lang kung pilas la kabilog sungka kag sabton. Oo, kag ang importante diri sabton. Oo, kay kabalo ka teacher pa ning napatay nila. May pamilya, may duha ka mga kabataan. Kay kumong ginpatay nila dapat sabton nilang slabton nila da. Action na Rex. Ari ho, portion na gida sang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Renante Humukan. Possible is kasalaan lang sila no mistaken na identity talaga ang ma-establish nato na talagang mga tao po is may target sila sa akin lang na parte katulog. So ako lang na sila na tapangan bala parang gano'n ang natabo. Sir, katong mga bato to ginpamutang gali daan? Based on that, sa information na-span nila yung nagkuha sa bato, mahigad. Then after that, lakat na nagsiya mauna sila, bayaw niya ang bata. Tapos sila nag-issue naman nga mapulit tani man. Kaya mo na ito dahil lumupok, kaya mo ito dahil nag-complain ng asawa nga naigo siya, sa nahulog siya sa motor. In short of it, good intention kung tani, nakakasunto mga bato nga ginbutang sa dalan. Correct sir, ako din na yung purpose sa ama nakabuot, hindi sa maestra ko na pala. So in short to sir, akala si dahil sa katulong, kagaling sa babaw, or I don't know kasi during that time, mga politiko kita nga tumanto sa babaw, si mo na pala nga kasi hindi nato mawala man actually siguro ang mga suspekto may ginapantayan mga base kung may magsulod ng mga kontrapartido harason nila parang ganun base
about sa victim Vidya, hindi siya election related kasi ang hindi man sila leader, wala man lagi involved sa politika as ginano na gani substantiate na sang testimony ni punong barangay Albert Miguel na inaya mga pamilya na wala ginayagay. Action Rex ang pahayagid lamang ni Police Lieutenant Colonel Renante Humukan. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kag sa Ilutanay, sa Bacolod City Police Office naman, mga kaaksyon na kapulisan sa Bacolod City Police Office nga ginpadala to sa area sang Panay pag-eleksyon na talana nga magabalik na karon nga adlaw, no? Accounting of personnel pati gayunon sang BCPO headquarters. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring countdown sang report ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Action Eric. Oh yes, action Rex Cantong. Ayo di porma. So, kanayan sa itsura mo. Isang imo nga delivery subong. Ano? Do kanaya-naya. Ate, kay wala na mo. Ate, amo nang mayanaya ang resulta. Ang resulta, rana. Ang ginapabot, way pa. Ayo di porma. Ara na guro na. Ha? Ara na. Nakuha mo na? Way pa eh. Bigo na nakuha mo na kay permi ka man una, no? Buton talang ang wala. Una ka sa balita, una ka sa aksyon, una ka man sa kuha. Ayo di porma. Una tanan ba? Amo na lang tariada, unang-una, no? Sa una. Si Fanny Serrano, gali nagtaliwa, no? 74 years old. Si Fanny Serrano blang celebrity makeup artist blang. O ate may edad na mag-election Rex eh. Oo, 74 naman siya eh. Ay, tayo mo na, hindi ka magdugas kalibutan. Oo. Ay, katiba nga ni ka lapot tagsin anyos eh. Gani man, ako makalapaw lang ko 160, okay na kuya. Ate ka kaong ka na balik. Kakaong ka na balik sa pagkabata. Laway-laway ka na na yun. Alaban eh. Ako nang edad mo kalaway ka na kay ka to bata jutay, no? Aba. Sa edad mo ka 150. Ayo, titakong inang balayaran sa mo. Ni kakahuan supret. Ayo di porma. Kag ni Chanperia. Way gito ang kwan. Way gito ang perdi tong sining bata ni Kapitan Chad Bla. Ate mo ginang sino nga dito? Mo ginang pamulitika sa Rex. Oo. May madaog, may maperdi mo. Dodwa gid ka bata to. Gani mati. Mailunggo do way gid ka palaran pa Way man kalusot no? Way. Tiyan nagdakso sa Kakasiana mag-amay. Ang bata kang tatay, no? Si Mayor Mayla kag si Mayor Bordeg. Vice Mayor Bordeg. Siya mo ginang kapalaran sa mga politiko sa tiyon sa eleksyon. Gani. Madaog ka maperdi, hindi ka na lang. Pero si board member, si Congressman Dino Yuloya mapalaron. No? Grabe man ang kontra ya. Arroyo man ang apelido. Arroyo man ang kontra, pero nagdaog man Nagdaog man. Congressman sa Subong. Congressman Dino Yulo. Attorney Dino Yulo. Congressman Attorney Dino Yulo. Kung may kita da. Ara. Ayo di porma. Hindi amo na sa tirada mo. Bakit tinawag na natin mo tiwag kita takong? Kung may kita, Katamo sa mga significant nga mga resulta sa eleksyon ini nga tuig, no? Damo eh. Ang sila ito, pero di man sigulis, no? Pero di man sigulis. Grabe man nga pag-twist sang politika sa area sa sila, no? Ang kabangkalan pag ito, dekada man ang pungko sa mga psycho, pero anong pinito sa nagdaos kabangkalan man? Magbanwabla mo.
Miranda ang apelido, no? Miranda. Tiyama ko na, Miranda. Former Philippine Army kuno na kag ti IPS man eh. Ba, ito mga IPS siguro man siya ko, 101% siguro nagbuto sa iya. Ang laban eh. Magpaperti ang mga pamilya sa iko. Pininti nga pamilya nalutos pa. 30 to 40 years ang uyat sa Kabangkala, no? Pilabansin ni Miranda sa kay Mayor Saiko ah. Buhay kita idea. Ba, mabasik action Marlon, may idea yun na guro. Oy, Sa sa provincial aking capital. Facebook account guro. Oo, nalipat lang ko sa nga bansi. Ang San Enrique gamay-gamay man no? O, Jis man nga bansi sa nga kontra nga incumbent. Pila? Jis Butos. Kontra perdiya Si si former. Axel marambot din isa nagbuto Si ya. former Mayor Leo Delfinato, perdi kay Tubilyara. Kay Gilson. Sa dina? San Enrique. Gale. O, ti Bulgado versus Tubilyara mo. Tubilyara? Si Tubilyara daog, 10 puntos sa Matiko. Kontra sa kay former Mayor Leo Delfinato man. Puwerte man yung mga resulta, no? Grabe, no? Sus, tiyan mo gina. Tiyan mo na sa mga nagkalaperdi ng mga kandidato. Ang hinubaan? Hinubaan, perdi man si Israel. Perdi man si Mayor Estrauto. Wow, grabe nga mga development, no? Do, Vice Mayor yung nagluto sa Iabla mo. Nagluto siya, Vice Mayor man. O, Vice Mayor niya Subong. Grabe, no nga mga resulta sa Damo politika, mga bago no? nga mga nawong sa politika Subong ah. Yan, ito sa si Isabela, to perdi man to mga kuwan, pamilya, malabor to, mag-iloy man to, no? Hakot man to sang ni Mayor Erin Montilla. Montilla. Kagang bata yang nga Vice Mayor man. Bata ya, nag-uso na Subong, no? Uso ya, makmo binalbagan. Ang binalbagan, mag-asawa. Ang Kastiliana, mag-amay. Ang Isabela, mag-iloy. Grabe nga mga Ang kuwan, no? Pinuso, asawa ang mayor. Councilor, first councilor ang former mayor, ang Mayor Subong Bla. Grabe man nga mga kuwan, no? Nag-uso na sa Boxer Rex, no? Nag-uso na Subong, dugay-dugay, dason nga eleksyon, pati bata, gagapo nila, papili na na. O swerte, sa Kalinyada, puro talaga pamilya. Alin sa asawa, sa bana, sa bata, sa apo, kag sa mga bayawi. Upo sa tanan man siya kung sa eleksyon mo. Si Vice Gov Jeff Gali, Vice Gov, Ay, congratulations na kay Vice Governor Jeffrey Pedro Arasao. Arisao. Arasa sa imo da. Niya wala gitada. siya nag-text siya sa akon nga wala gitada. Ay, hindi kayo nag-text sa akon, diyo? Gali. Iyo si Mate. Ate tawhan niyang, pressure na yung ulo yan ni Vice Governor yan. Nag-presscon sila kaina mo. Upod si former Mayor Blas ang Morsya. Si Kwan? Si Mayor Coscoluela Bla. Pero si Kwan? Hindi Coscoluela na sa unang mayor, no? Hindi daog to si Rojas siya sa Morsya. Morsya ya? Nagligat pa to yung mga Kwan nagpawayway na si former Mayor Coscoluela. Nag-presscon today, like sang BBM, blatong ging presscon day kung aday Vice Gov Jeff Ferrer kagiban pa. Nga, amo na kaina sa nga na nagsumpa man sila, si Governor Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, sino ba to? Tuman dito si Bacolod Mayor-elect Albi Benitez mo. Tika kaliato ka mga ka-press mo ni Mayor Albi si Vice Gov mo. Gani? Si Gov. Ang ulo sa mo ni Vice Gov ito, Preser. Tiyo Daog ko tanong presidente daan. Si Bongbong Marcos. Kag Vice President ya. Congratulations kay Vice Governor. Kag saya sining presidente Bongbong Marcos, no? Way kita da gani. Vice, meron na ba? Guru may mo ginabla nga wala. Ate aray. God di. Kuha ko na si mo. Kantua lang di Kantua lang di. Tigod kay karong matapos ko report. Ang pamangkot kundi siya. Sino? Si Vice Gobi. Ate oras na sa hawla. Yung pa way-way man. Hunay-hunay Kapoy man kampanya. Actually mo. Kakapoy man bantay sang resulta. Laban Pulang tao mga daano. May ara kina. Ay, salamat. Ano na?
salamat gid no. Umayo. So may uya pa sa ba? Sige ba isko niya may ara. Tiara. Muna ya bais. Positive lang tayo bisan ara. Basta may ara. Ara. Pero on tadi kay may ara pa no. Sino pa ang mga Si Sir Carlo, tato niya si Dr. Yapon, si Dr. Reza Manduo niya. oo. Why duway kita kadapdat si Kwan? Dimi ang trato, why kita pursado tan si Kwan? Ang himangailan, way man ka tantan si board member Tinto Bascon? Pero Mayor? di man sa kay Mayor Raymond Tongson. Kung mo si Tungson sa bang mayor? Ati Mayor man siya nga daan subong mo. Ay, huwag ka sa incumbent mayor, no? Perdi man daog man sa subong. Grabe nga mga twist sa balita, no? Dumudamo gid Damo gid. Di mo na sa mga kandidato na perdi, mubo na kamo mubo na sa katiwa na nagyapon may muwak sa Rex. Do si Kirk Jan de la Cruz ba? Mubo na Kirk. Kay mugin man na yung politika mo, may daog may perdi. Mugin man na. 3 years. 3 years lang naman eh. Anyway, 3 years walang dasing mo lang na. Oo, pagka lapit 3 years na da, mag 2 years na, mag 1 year na lang, kundi matamat ng pamanggas. Oo, Bisan 3 years subong dasing pwede na. na ka pamanggas eh. Kaya mo na sa managdaraog, bago nagdaraog Black sa Rex, subong pa lang daan niya, after pagpungko niyo June 1, pamanggas na mo dayon, kami ipakita yung inyong ikasarang. Gani ang Victoria sa Mumangalio. Ate Victoria, pata na ni Mayor Albi. Mayor Albi, Mayor Javi man sang Victorias. Pwede man si sino ganing kwada, Hoover. Pwede si Hoover. Kay Benitez. Gani. Tamo na sa mga nagka-perde na mubo na kamo Kag sa mga nagdaraog to mga promisa nyo patupaan nyo gid. Kay sokton ka mo sa tao na. Laban. Oo, sokton ka mo sa tao na mga plataforma niya to sa eleksyon, sa timpo kampanya. Pamati ang isang tao, kung itatak na isang tao sa pamisarong, sige nang laro 100 days yung pagpungko, ipakita nyo nga may development ang inyong promisa. Amo na lang tirada. Thank you good sa report mo. Ang sobra yan. Kulang ka mo sige, congratulations sa mga nagdaog and sa way nagdaog daso naman better luck next time Better luck next time sa mga nagkalaperde Ang mga politika may daog may perde Laban. Alam mo kaya tinatuon ka sa perde pilo kundi matunon mo move on ka na Tinanong ng mga pulis ni dalawa ni sila maabot na sila karon. Nagabot tayo ng Ogto Luxor Rex ay nangagalang gani mong mga guro, mga interview ko kay na kay Sir Liata kay na mga pasado alas 10 lapit alas 11 nagalabot na nga ito kapulisan mo sa panay nga na augment ito sa probinsya sa Iloilo mga 390 na sila Luxor Rex nga nagalabot kanina pagkagipatigayon ang personal accounting sa ila sa PCPOT hustuhan 390 sila na nagabalik pa rin sila Luxor Rex Ila sila nga dati nga mga ginadutihan ng mga police station. Morde siya rin si Police Lieutenant Colonel Estrellada, ang Operation Chief sa Bacolod, PNP. Siningat lang no, may kita accounting sa mga personnel natin coming from the Panay. Kahapon nag-coordinate naman kita sa Iloilo Provincial Police Office para ma-advise naman ng mga personnel natin nga they have to report dito sa BCPO for accounting. Pila ka rin sila ipadarata sa Panay area ka rin sila nga tropa, nga BCPO? Naara sila sa 390 ka mga personnel rec, kapag mo sila. But yun na, namin ko kapag sila in the Iloilo province lang. Wala kita sa yung tagalagin sa Nopo. So, inita lang sir, pagbalik ni sila karang adlaw, after accounting sir, ano matabo ni sila? Ibalik sila rin sila nga tag sa mga police station? Oo, kasi kinanantaman sang police visibility dito sa syudad natin. That's why ang advice natin man sa regional office is that amo na yung balik sila dayon para mabalik sa normal duty ng aton na police stations 1 to 10. Aksara si Pasitrat Canada Estrellada ang Operation Chief sang Bacolod, PNP. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office.
Dali gilang aksyon na Roger Gotib, tirahon tayo na dugay-dugay. Ang imo sining balita, gikan dira sa siyudad Sangkadi. Sa mga kaaksyon ta, life extension na vitamin D3 anay, no? Amo ning importante. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax, Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart. Balita ni Aksyon na Roger Gotib, mapakadis City anay kita. Ini may kang tanan sa sining Chief of Police ang syudad sang Cadiz. Bugos gid nga nagpasalamat to nga nangin matawhay humalin hasta natapos ang eleksyon. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rec, nagpasalamat ang Chief of Police sa Siyudad sa Cadiz. Pinagi sa kay Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispi sa resulta nga naging matauhay ang ginhiwat ng eleksyon sa tiniligdang nga Lunes. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispi, ang ginapasalamatan niya ang mga pumuluyo nga naghatag ng kooperasyon kag subong man ang mga kapulisan man nga naghatag sa ila man sila nga serbisyo, sakripisyo, mangod nga sila ang gin-detail bisan pa sa mga malagyo nga mga lugar nga may ara nga polling precinct. Ang payag ni Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispi sa konsining nga interview ng matawhay ang eleksyon. Sa madamo gid nga salamat sa mga nag-cooperar kag nagpataway sang ila buot bisan pa nga nagkalapir ng ilang kandidato. Madamo gid nga salamat sa inyong pag-cooperar sa aton. Even though may mga problema kag may apang coop up naman ang dayon. So dako nga faktor ang nabulig sa aton nga inang naga-imbitar kita sa covenant peace, covenant signing kag ang disintang kandak naton nga bike for peace, no? Bike for peace, run for peace. May mga activity ta nga may intervention kita nga daan sa mga gina-expect nga mahimo matabo. So nangin matawhay or peaceful ang eleksyon nga ginhiwat sa last May 9 lang gid. So ang tayag sa nga Chief of Police sa Siyudad sa Cadiz sa iya nga magapadayon sa gihapon ang random nga checkpoint sa pagpatagayon sa kapulisan para maghihapon sa prevent sang posible matabo nga mga kriminalidad. Ang Police Visibility Patrol kag back to normal na ang operation man sa mga katapo sa nga kapulisan. Report gikan sa Siyudad sa Cadiz para sa Aksyon BBB. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gotib report sa Bacolod. Aksyon Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa Siyudad sang Cadiz. Aksyon Nelson Patinio standby noy. Kay Arlene or Aileen Rojo may lang pagpamati Aileen Rojo, no?
Dira sa Agisan Himamaylan, tamyaw ko si mama kaarakding kag papatuni gabadan. Nagapamati. Sige, salamat gid Aileen Rojo, no? And Janie Solgon, hello Action Rex, Action Eric, madamo gid nga salamat sa tanan nga nag-vote kay SB Tabs pagsubiron, no? Halin sa kay Jane Hisolgon, no? Madam Georgia Gargasiran, linya late monitor kay guba connection ko. Gali ka. Sige Thank you gid Roy Bimboy. May lang nga pamati sa kay Roy Bimboy. Felix Gart, salamat gid. Lunila Tarusan, salamat gid kag Almera Lim Malasarte. Alin Lowe Himotiya, salamat gid dra sa Kawayan. Alin Lowe Himotiya, no? Thank you. Sige, kadtuan tanang balita gikan sa kay Akson Nelson Patinio sa Banwa sang Calatrava. Ini may kang tanan sa sining generally peaceful, makaligad kuno ang piniliay suno sa kapulisan sa Banwa sang Calatrava. Yari ang kaundan sang report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex, pihak sa mga pamahog sa seguridad sang eleksyon, antes pa man ang nasyonal kag lokal nga piniliay gikan sa Communist Terrorist Group kag Bacordo Group nangin matawhay ang ginpatigayon nga eleksyon sa Banwa sang Calatrava matapos ang Banwa ang kabahin naman sang Comelec Area of Concern. Action Rex, natapos ang eleksyon, tubtob nga ginproklama ang mga nagdalaog nangin matawhay ang piniliay. Samtang dako naman ang pagpasalamat ni Police Major Lumiain Lidawan, ngipis ang Calatrava Police sa mga kapulisan kag Philippine Army 79 Masaligan Batalyon sa pagbantay kag pagmintinar sang katawhay sang piniliay. Yari ang kabahin sa pahayag sa interview sang Action Radio sa kay Police Major Lumiain Lidawan. Sir, in totality, ang naging resulta naman ng eleksyon dito sa munisipyo ng Calatrava is generally peaceful. Wala man tayong na-record na any election-related incident. And ito po yung election na pinakamaraming augmented personnel from different units of the PNP and EFP. Considering na ang Calatrava is under red category based on Comelec Resolution number 10757 because of serious armed threat posed by the remnants of Northern Negros Band, CRNCBS in the Parklang Barangay, and possible employment or reorganization of remaining members of Bacordo potential PAGs. Ang kabahin sa pahayag ni Police Major Lumiain Lidawan, hipi sang Calatrava PNP. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinio sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa nasa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Nelson Patinio reporting live gikan sa Banwa sang Calatrava. Subong sining mga inoras may press conference ang Commission on Election sa Metro Manila, no? Kay ang Comelec Inbank ang nagmando sang canvassing i-stop anay kay wala kuno ga plariho ang count nila sang PPCRB kag wala certificates of canvass mga kaakson. Ay perti, no? Ti malantaon ta ang masunod nga mga kabanata sining wala kuno certificate of canvass ay nano iniman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tarang balita ni Akson na VJ Apasible gikan sa 5th District pagbantay sang kapulisan kag militar sa Banwa sang Hinigaran sa nakaligad nga piniliay nangin madinalagon. Yari ang kaundan sang balita ni Akson na VJ Apasible. Akson VJ. Action Rex, mayong udto no kag sa aton sa nga mga ka-aksyon. So far Action Rex suno sa Hinigaran PNP suno kay Sir Villasario ang COP kuno Chief of Police sa Hinigaran PNP nangin madinalagon ang ilas ni iya pagpatigayon no sa ilas ni pagbantay, ang ilas ni pagpatrolya sa nakaligad iyang May 9 local and national elections
diri sa bahin sa Banwa sang Hinigaran. Suno kay Sir Villasario, Action Rex, mayara sa isa ka section sang mga katapo sang Philippine Army nga nag-augment sa ila iya nga hanay kag mayara man sang mobile forces no nga nag-conduct sang mga pagpatrolya sa palibot sa Banwa sang Hinigaran. Ang second company sa Negros Occidental Mobile Force Company, Action Rex, nga may duwa ka team no nga nagapatrolya man nga nagabulig man sa atong tinalikdan nga piniliay, may ara man sa nag-augment ka mga katapo sang Special Action Force o kun ining mga staff kag so far Action Rex suno sa records sa aton sa mga makapulisan diri sa bahin sang Hinigaran no nangin matawhay ang dalagan sang eleksyon kay suno kay Sir Villasario nangin professional man no ang mga kandidato sa ila iya pagpapili no sa mga nagkalain-lain nga mga pwesto sa gobyerno kag so far Action Rex ginakabig nila no nga nangin madinalag-on ang ila iya pagbantay sa kabilugan diri sa may bahin Action Rex sang Hinigaran sa 25 ka mga polling centers no maging pang deploy nga makatapo sa aton sa mga kapulisan and at the same time ang mga naga-augment nga puwersa man sang mga staff kag sang mga militar. So far, amo ning aton sa nakuha nga balita nagikan diriya sa may bahin sang Hinigaran para sa pagpangalagad sang aksyon balita banat bulig. Upod si Action Rex Kantong, ini naman si Action VJ Pasible. Mga kaaksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sa amon mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action VJ Apasible reporting live gikan sa 5th District mga kaaksyon. No? Constipation, anay, kay ang constipation amo gining gina-problema gid sang tanan, no? Mother gini sang tanan nga mga diseases mo. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya siyang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon,
ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing. Say sa nga tunuran sa langalang na ta sa tiyempo diri sa atong sining pangalagad. Pasensya gidang way ta malabutana kag buwas naman kita kinitanay diri sa aksyon na BBB mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pakigupod kag nagaagda na kita sa masunod nga programang This is My Life o pod kay aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati.